makumpirmar kung ini ang ilahimata, kinahanglan nga ipaidalom ang matulan sa DNA examination. Nagalao man ang himata ni Romo nga ining makabalik pauli sa iyang pamilya. Ginkumpirma naman ni Fire Officer Paul Servano o Conservano, Public Information Officer sa Bacolod City Fire Station, nga nagsaka sa 8% ang fire incident nga natabo sa syudad sa Bacolod sang tuig 2022 ikumpara sa tong 2021. Suno kay Servano, base sa pinakauling nga fire incident statistical report sang BFP Bacolod sa tuig 2022, nagdangat sa 336 ang fire incident nga mas mataas ang 8% ikumpara sang tuig 2021 nga yara lamang sa 333. Dugang pa ni Servano, base sa BFP Operational Procedure Manual, naglabot na sa 9,783,750 pesos ang kalitan sang sunog, mas mataas ikumpara sa tuig 2021 ngayara lamang sa 9,089,150 pesos. Ginpahayag man ni Servano nga sa tuig 2022 ginlansar sang BFP Region 6 Regional Director Chief Superintendent Jerry Candido ang Exit Drill in the Home o kon EDIT, isa kalapnagon information campaign sa Bureau of Fire Protection para sa seguridad sang pumuluyo. Samdang ginpahayag naman ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir nga handa siya nga mag-sumeter sa courtesy resignation kung kinahanglanon. Kasunod ni sa panawagan ni DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. nga dapat magpatigan sa courtesy resignation ang tanan nga PNP full-fledged colonel kag mga generals. Suno kay Abalos, ining pamaagi kung matinuan ang hanay sa Philippine National Police sa isyu sang droga. Suno kay Martir, masunod siya sa panawagan sang DILG Secretary kag Chief PNP bilang kamahin sang internal cleansing. Ginpahayag pa ni Martir, wala to ni ang mando halin sa Police Regional Office 6 antes siya magpatigan sa iyas ning courtesy resignation. Wala pa makapagwas ang opisyal nga pagpahayag si Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO Director Police Colonel Leo Pamitan angot sa hinyo ni DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. nga mag-file sang courtesy resignation ang mga generals kag full-fledged colonel bilang kabahin sang away kontra illegal nga droga. Si Pamitan bilang isa ka full-fledged colonel ang sakop sang sining nga hinyo kag ginapaabot nga magapagwas ang iya panindugan may angot sa sining nga issue. Ginatinguan sa Action Radio Bacolod nga makuha ang bahin ni Pamitan sa sini nga issue pinaagi sa Public Information Office ng NOCPO apang tubtub subong wala pa siya sa nga sabat. Nibaloan ginpahayag ni PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. nga makabulig ang hinyo ni Abalos agod matinuan ang hanay sa kapulisan kag mauntat na ang mga akusasyon batok sa kapulisan. Magadepende na sa kada PNP personnel nga sakop sang mando ni DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. ang desisyon sa pag-file sang courtesy resignation. Suno kay Police Regional Office 6 spokesperson Police Major Mary Grace Socorro Borio, ang pag-file sa courtesy resignation ang makaapekto sa personal nga career sa isa ka PNP personnel kag dapat nga personal man ang pagdesisyon sini. Dugang pa ni Borio, wala man sang mando nga dapat isa ang desisyon sang kapulisan bangod nga isa ka sa isang pagpanghangkat sa PNP organization ang pahayag ni Abalos. Sa piyakman nga nagpalayag na sa PRO 6 Director Brigadier General Leo Francisco sa iya desisyon nga magsunod sa hinyo ni Abalos nga mag-file sa courtesy resignation, wala ini nagagarantiya nga magsunod man ang mga full-fledged colonels nga nadestino diri sa PRO 6. Apang ginahinyo man ni Francisco ang mga high-ranking officials sa Western Visayas nga mag-file sa courtesy resignation, ilabi na kung wala man sa malain nga ginatago. Gina-encourage, no, but then tanawon naton ang ini nga pag-apila sa ngaton nga SILG is on a personal note. Hindi pa pwede nga idikta sa aton nga mga full-fledged colonels nga magpasa man sila yatang ilang respective nga courtesy resignation. Ang kabahin sa pahayag ni Major Mary Grace Socorro Borio, spokesperson sa PRO 6.
Ginadoso naman ni Colonel Michael Samson, acting commander sang 303rd Infantry Brigade, ang local peace engagement kang isang problema sa mga farm-to-market roads kag asyenda sa diin makiistorya ining kaupan ang lokal nga gobyerno kag agrarian reform. Suno kay Samson nga mayara sang leadership crisis sa karon sa katapos ang New People's Army o kon NPA bangod sa pagkapatay ni Joma Sison nga founder sang CPP-NPA. Palayag pa ni Samson nga mangin prioridad sini ang localized strategy sang militar kag peace and order sa Negros Occidental. Padayon man nga nagapanawagan ng commander sa mga nabilin pa nga katapos ang CPP-NPA nga magbalik na sa gobyerno pinagi sa pagpakiangot sa lokal nga opisyales kag simbahan agud mahatagan sa solusyon ng insurgency sa malinong kag maayo nga pamaagi. Dugang pa ni Samson nakahanda man sila nga magresponde in kaso may magluntad nga insurgency. Naaresto naman ang isa kasultero sa bypass operation sa Buena Vista Subdivision Phase 1 sa Barangay Ginhalaran, Ciudad sa Silay. Malas 12:20 ang takna sang Miyerkules, Enero 4. Ang nadakpan ang inkilala kay Emmanuel Hunsay, 25 anyos, kag residente man sang amo nga lugar. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, ang hepe sa Silay PNP, si Hunsay nakabing street level individual. Nakuha kay Hunsay ang 14 ka sachet sang ginasuspetsyohan shabu nga ginabulawanta nagabugat sang 7 ka gramos nga nagabili sang masobra 47,000 pesos. Nakumpiskar man ang 2,100 pesos nga buy-bust money kag mga drug paraphernalia kay Hunsay. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:09. 14 ka bilateral agreement ginpirmahan sang Pilipinas kag China. Samtang Presidente Marcos target nga magbisita sa Japan sa Pebrero. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang aksyon Balitang Bayan numero 1. Kag sa Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ongkis anak, ano nang nahuya ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit sa gaano sa inyo. Apan mi permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sigong kung bantayan niyo da kung kapanglaba ko bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko do nalipay nagiko kay basta ko nadala nagi kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami ang connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bo piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos. Good morning mga ka-aksyon sa nagamonitor dito sa Facebook. Please like, follow, and share kita mga ka-aksyon. Good morning, Action Doors. Good morning, Action Boy. Kag sa mga ka-action ta, good morning. Yes, sa mga aga pa, nag-upod sa aton sa nagalantaw sa Facebook, no? Sa kay Denden Hamelo, maing aga din sa imo. Si Ana Sinoro, of course, every morning ara na saya. And every afternoon and every night. Wow. Every day. 7 days a week. Miss Jinky de Lagdon, good morning. Natamyaw niya man si Arthur Jeff Villasor. Si Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Matt Mayo. Si Mama niya Lulit de Lagdon, kagpapa niya Joe de Lagdon, Alma Oligon, Walamar, MJ Season. Good morning sa inyo, Dra, no? Sakay amigo naton Phil Alonsagay, good morning sa Tokyo, Japan. Sakay Teresa Linaha Kayaw, kag pare ko Gilbert Kayaw. Dennis Richard Timor Roma, good morning man. Cielo Billones Arevalo, arat naman siya sa E. Lopez. Good morning dira sa inyo. Sige mo. Ano ni kay Dennis nga may mga flowers ni sa Action Door siya? Kita mo? Umbot siya. Ay nga emoji, ano na, ano emoji para magis na? Sticker, may mga pa-flowers sa daw lalaki bala nga nagahalok sa bulak. Bung ka si Pres Dennis, no? I-improve na gid siya. I-improve na gid siya. Sa una, isda lang ang inahalukan niya. Subong daw, bulak na. Guro makuha siya, guro kuha sa bulak naman ay, na? Ha, Ano siguro. sa isda, bulak naman. Lea Gonzalez, may aga sa imo, Faustino Capilio Navarro Jr., Joseph Pacifico sa Sitio Ambacan, San Enrique. Ginag-greet lang Villalba, Lopez, Flores family. Si Roland, si Pamela, si Micah, si Lobert, kag Tongtong. Uy, birthday, gali karon nga adlaw. Ni Haring Melchor. Melos. Happy birthday! Happy birthday! So, January 6 man siya. Kay isa na ba yung January 6 amo ng Three Kings? Oo. So, isa sa mga king da si Melchor. Melchor. So, gilanan sa Melchor. Haring Melchor. King Melchor. Melos. Happy birthday sa imo halin kay Queen Luisa Maria. Luing Melos. Swerte, no? Kilala mong tatlo ka kings? Ang Three Kings? Hindi. Si Melchor lang ganun isa. Si Melchor lang kilala mo? Si Melchor, si Baltasar, kag si Gaspar. Pati sila bala may nakita ko nga meme kagapo. No. Na nga baya, sir, kung mapaktan ko ang tatlo kahari sa Three Kings, bala, hindi ta mag-quiz ha. Bala, hambal siyang may iso. Sige Dati sino niya, sir, pwede sir, first name lang. At ambal sa sir, sige Yang baya si, Gumbursa. Gumbursa. si Burgos, si Zamora. Sino kayo, G? Gomez na. Kaya mo na, ate, sige mo, proceed ta ka sa test. Kalain. Ang trigisa si Gumbursa. Gomez, Burgos, Zamora na mo. Si Melchor, si Gaspar, kag si Baltasar.
Ati hapos gila si Melchor, si Gaspar, kag si Baltazar. Amo ng 3 kings. Buhay ka na ikabalo ya? Wala subo ko na kabalan. Naluoy man ta si mo ba? Kamaluoy kag dabi. Buhay ka Not kinala. all balanta. Okay? Pero inaya nga tatang 3 kings. Do kakuha naman na yan. Kano? Daw ka popular mo na sang tatlo na. Merab lang popular nga hindi uman kilala. Nugay ka da. Erla Vega, good morning dira sa imo. No? Stella Maricelis Chatico, Athea Kim Riman, good morning man. Joe Art Mandagit Tones, kag si Armando Cabiles, oy bro, morning dira sa imo. Russell Gomez, Alex Montesa, gamangkot sa si Armando, si Bro Armando. Bro nga gamas pang imo partner how karon hindi makita sang 3 kings ang iya kagwapa. Sana, sana, sige lang, oh. hindi ko mas nakilala. Si Melchor lang kilala. Alain. Kailan na siya, sir. Na, way yung tudlo kasi niyo sang eskwela Di ka mo. tudlo man, wala ko yung pamati. Wala ka pamati. So, Bro, kisaga ka, taga kalipat. Damo ka guro sa eskwela. Kadamo, blas ang tandaan. Sa eskwela ka guro damo kasi wala gin pang tandaan ay. Ang tandaan mo gilang gumbursa lang yun. Gumbursa lang kid. Sino At na least kabalo pa ko na ya. Sino na sila ya? Ang tatlo ka, aragay terms naman. Naman. Tatlo ka mga, Siga. tatlo ka mga ano sila gani. Tatlo ka mga halo. Uy! Tatlo ka mga martyr. Oo nga no. Diba? Nga no. Nga, nalipat ka. Asabad. Ganda saya. Tatlo ka mga martyr nga. Nga mga pare. Pare, gani. Tatlo na sila ka pare. Pare, gali. Pare na sila. Di martyr na ano ko. Martyr na nahawiran ko. Kamo lang. Okay. Siling ni Dennis, niya balo ka action boy. Kami nga mga Baptist, wala kami aga pati sa 3 Kings. Huwag mo ko siling nga mapati ka kung di ka kilala. Mula. Oo, kasi huwag ka pa sa 3 Kings. Kung di ka kung kilala mo. Okay, standby na sa Balita National. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan.
Action Radio Philippine Standard Time, las 6:21 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpirmahan ang 14 ka mga bilateral agreement sa state visit ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa China. Nalakip diri ang 2023-2025 action plan sang China kag Pilipinas sa agricultural kag fisheries cooperation sa tungas ng Department of Agriculture kag Ministry of Agriculture and Rural Affairs ng China. Ginpirmahan man ang Memorandum of Understanding on Cooperation sa Belt and Road Initiative nga ginlansar sang 2013 para sa Global Infrastructure Development Strategy. Nalakip man sa ginpirmahan sang Manila kag Beijing ang handover certificate sang Philippine Sino Center for Agricultural Technology Technological Cooperation Phase 3. Ginkasugtan man ang handover certificate sang duha ka China Aid Bridge Project sa Manila kag Binondo Intramuros Bridge kag Estrella Pantaleon Bridge. Ginimbitahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Chinese President Xi Jinping nga magbisita sa Pilipinas. Hindi kasunod sang 3 ka adlaw nga state visit ni Marcos sa Beijing, China. Sa diin ginpabakod sang duha ka pungsod ang political ug economic ties. Sa ginpago ang joint statement sang Pilipinas kay China, nagpasalamat si Marcos sa pag-abi-abi sa iya sa nga Chinese President sa gobyerno sa nga Chinese kag ila mga pumuluyo. Ini ang pinakaunang nga state visit ni Marcos sa non-Asian country nga non-Asian country kag ginpahayag naman sang Chinese Foreign Ministry nga ang state visit ni Marcos ang pagpakita sang sincerity kag friendship ni Marcos sa China kag sa mga Chinese. Sa nga 2018 nakabisita na si Xi sa Pilipinas sa idalom sang Duterte administration. Natala naman nga magbisita si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Japan, posible sa ikaduha ka semana sang Pebrero para talakayon ang economic ug regional security kag iban pa kaupod si Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Sunod kay Marcos, importante sa pagpabilin sang regional security ang pagpagig-abyan sang Japan kay iban pa nga pungsod sa Indo-Pacific region. Una nga nagkita ay si Marcos kag Kishida sang September 2022 sa New York sa sideline sang UN General Assembly kag nagkita man sila sa Cambodia sang Nobyembre 2022. Pag-aumpisa na sang Senado investigasyon kag pagkwestiyon sa mga concerned transport kag aviation officials sa piyak nga on-break pa sila bangod sa kadamo sa nagahulat kung sino ang pasabton sa natabo nga airport shutdown sa New Year's Day nga nagtugas ang pagka-delay kag kansela sa mga flights sa Ninoy Aquino International Airport. Suno kay Senator Grace Poe, chair sang Senate Committee on Public Services, kinagapatigayan sila sa hearing sa piyak nga naka-legislative break pa sila. Dugang pa ang unang hearing ang patigayonon sa Enero 12 samtang regular session ang magabalik naman sa Enero 23. Ginaduso ni Senador J.V. Ejercito nga kinahanglan nga may outsider sa 5-member committee nga gintugyanan nga mag-trace sa mga police colonels kag generals nga ginaligar konektado sa illegal drug trade. Ginbahag ni Ejercito, chair sa Senate Committee on Local Government, nga crucial ang komposisyon sang komitiba nga mag-evaluate sa mga opisyal sang PNP. Ginsuwestyon ni Ejercito nga dapat yara ang DOJ, Solicitor General, Private Representation, Outsider kag indi tanan ang opisyal sang gobyerno. Suportado sa senador ang ginbulgar ni DILG Secretary Benhur Abalos matapos nga liwat nga nagbalik ang problema sa illegal nga droga. Suno pa kay Ejercito antes nangin presidente si Rodrigo Duterte sadto nangin drug hub sa Asia ang Pilipinas kag nagakinahanglan nga maghimo sang mga maisog nga desisyon o kuntikang para masulbar ang problema. Ginpahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. nga pila ka ranking police officer ang nagpamalibad nga mag-file sa ila courtesy resignation bangod sa personal kag career nga mga rason. Sa press conference ginpahayag ni Azurin nagpatigan ni sang command conference kaupo ng mga colonels kag generals kag ila gintalakay ang panawagan ni Interior Secretary Benhur Abalos nga magpanaog sa pwesto bangod ginaligar imbolbado sa illegal drug trade. Suno kay Azurin sa piyak nga may resistance may mga natungdan nga PNP personnel ang nagpasiguro nga mag-file sang courtesy resignation. Dugang pa sang PNP chief ang iyang bugos nga command group ang naka-file na sang resignation. Para kay Azurin, iya ginalantaw nga manubo sa 5 ka ranking officers ang ginaligar involvado sa illegal drug trade. Target sang PNP nga sa Enero 31 ang petsa sa mga ranking officer nga luyag magsumeter sang resignation. May 5 ka mga miyembro sang komitiba ang maga-review sang resignation sang mga police officers. Si Azurin ang nagsumeter sang 22 ka mga ngalan kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga magabug-os sang komitiba. Ginabsulto naman sa Office of the President
Tanganay agriculture official kag Sugar Regulatory Administration officials ang illegal nga pag-issue sa sugar order number 4. Madumduman sa mga mando ginaduso ang pag-import sang 300,000 ka metrika tonelada sang kalamay nga wala pa sang approval ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa napulo kapahina nga desisyon na petsahan Disyembre 29, 2022, ginpahayag sang Office of the President nga ginabsuelto ang 4 nga opisyal bangod ang mando ang nahimo in good faith. Inamusanday anay Agriculture Secretary Leocadio Sebastian, anay SRA Administrator Hermenegildo Serafica, anay SRA Board Member Roland Beltran, kag anay SRA Board Member Aurelio Gerardo Valderrama Jr. Ang 4 ang ipasakaan kaso nga grave misconduct, gross dishonesty, kag conduct prejudicial to the best interest of the service bangod sa sugar order number 4. Nagsaka pa sa 55% ang fireworks-related injuries halin sa Enero 21, 2022 tugtog Enero 5, 2023. Sa pinakaulihing records ng DOH, naglambot na sa 291 ang nabiktima sa palupok. Sa nakaligad ng holiday season, mas mataas ikumpara sa 188 sa nagligad ng tuig. Pinakaulihing reports ng DOH ang dugang nga 14 ka mga fireworks-related injuries. Sunod sa DOH, 290 na biktima sa palupok, samtang may isa ka kaso sa stray bullet injury. Nagapabilin nga ang NCR ang may pinakamadamo nga nabiktima sa palupok nga may 136. Sa records ng otoridad, 4 ka palupok nga kalabanan kabangdanan sa injury among Quitis, Boga, 5-star kag Fountain. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:27. Inyong ipamatiyan aton mga balita diri sa Action Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report second portion. Ubod ka Action, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Ubod gabon sa inyo News Team. Action Dorel Kabat. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.